Ang title sa atong topic sini nga aga, paano malikawan ang silot sa impyerno? Mga muyo anay kita, antis naton pagatunan kag pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Amay nga langit nun, Diyos nga labing balaan, Ginoo sini nga aga. Gina-acknowledge namon, Father, ang imo balaan nga presensya. Ginadayaw ka namon, ka ginapasalamatan. Sa bag-o naman nga adlaw, bag-o naman nga kabuhi, nga ginhatag nimo Ginoo sa amon. Salamat gid sa pagbantay sa amon katulugon. Salamat sa maayong panglawas sa sini nga aga. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga sa diin share naman namon Ginoo ang imo nga kaayo, ang imo nga katutom sa tagsa-tagsa sa amon. Masugid namon amay ang maayong balita ni Kristo. Ginoo, tagay ko kaalam nga naghalin sa imo, ilid ako Ginoo paagi sa balaan nga espiritu. Agod mapahayag ko Ginoo ang mensahe nimo nga gusto mo gid ipaabot sa tagsa-tagsa. Pakamayuha Ginoo ang ini nga pagtuon, tagay man kaalam, even ang nagapamati, nga sa diin mahangpan ang imo nga pulong. Kabay Lord God, sini nga aga, mangin bukas ang amon pangunahuna kag tagipusoon nga magbaton sa imo nga pulong. Ano man nga mga pagsabdong, ano man nga mga pagsaway, handa ini batonon, kag handa ini i-aplikar sa pagkabuhi adlaw-adlaw. Kabay Ginoo sa amon nga pagtuon, madayaw gid kag mahimaya ang imo balaan nga pangalan. Amon pangamuyo nga may pagpasalamat sa gamahanan nga ngalan ni Jesus. Amen. Ang verse nga pagatun-an sini nga aga, gingkuha naton sa Book of Acts, chapter 17, verse 30 to 31. Nagasiling dira ang pulong sa Ginoo. Sang una, sang wala pa nakakilala ang mga tao sa Dios, wala niya pagsapaka ang ilang mga sala. Pero subong, ginsugo sang Dios ang tanan nga tawo sa tanan nga lugar nga maghinulsol na kag bayaan ang ila malain nga mga ginahimo. Kay may adlaw nga ginpili ang Dios. Agud hukman niya sing matarong ang tanan nga tawo diri sa kalibutan, paagi sa iya ginpili, paagi sa tawo nga iya ginpili. Kag ginpamatud-an niya ini sa tanan, paagi sa pagbanhaw sa mga tao. So, ang title naton sa aton nga pagtuon sini nga aga, paano malikawan ang silot sa impyerno? Number 1, repentance. Kinahanglan nga ang tanan nga tawo maghinulsol sa ilang mga sala. Kagbayaan ang ilang malain nga mga ginahimo. Tandaan naton nga kita tanan makasasala. Di naton kaya nga luwason aton kaugalingon. Gani ang pulong sa Ginoo nagatudlo sa aton kung ano ang aton pagahimuon. Paano malikawan ang silot sa impyerno? Tungod sa gugma sang Dios, naghatag siya sang chance sa kada isa.
Gusto sa Ginoo nga wala sing may mawala. Gusto tahan isang Dios wala sing may malaglag dito sa impierno. Gani nanawagan ang Dios sa tanan nga tawo. Nga kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Kaya mo ining pamaagi. No nga mapatawad sang Dios ang sala sang tao. Gani dako ini nga reminder sa aton tanan nga mga tao. Labi ni sa mga tao nga wala pa relasyon dira sa Dios. Wala pa sila nakakilala kay Kristo. It's about time nga magdangop kay Kristo. Kilalaha ang imo kaugalingon nga ikaw makasasala. Kag hinulsuli ang imo mga sala. Kag handa ikaw nga talikdan, kag bayaan ang tanan nga mga kalainan nimo nga mga ginahimo. Kay kung himuon nimo ini, nagahinulsol ikaw sa bugos nimo nga tagipusoon, ang Dios magapatawad sa imo. Kag hindi yan na pag-ihatag ang kalaglagan sa imo. Tungod patawaron ikaw sang Dios. Ginambal gani dira sa Book of Joel, no? Chapter 2, verse 13. Nagasiling ang pulong sa Ginoo. Maghinulsol kamo sing tinagipusoon. Kag hindi pakita-kita lang nga paghinulsol paagi sa paggisi sa inyong mga bayo. Balik kamo sa Ginoo nga inyo Dios. Kay maluluyon siya kag mabinalakon, mahigugmaon siya kag hindi dali maakig. Kag handa siya nga bayluhon ang iya huna-huna kag hindi na magpadala sing kalaglagan. Kung ang imo paghinulsol sa imo mga sala naghalin sa imo tagipusoon, ang Dios magakaluoy sa imo. Magakaluoy sa aton. Ang Dios handa magpatawad sa aton nga mga kasalanan. Kag ginhambal pa dira nga handa siya nga bayluhon ang iya huna-huna. Kag hindi na magpadala sang silot o kon kalaglagan sa imo. Kung nato nabasa in the book of Jonah, sang ginsugo siya sang Dios nga sugidan no ang katauhan sang Nineveh nga after 40 days laglagon sila sang Dios. Tungod ang katauhan sang Nineveh nangin malaot na kaayo sa mga mata sa Ginoo. Malaot na kaayo ang ilang mga ginahimo, nagrebelde sila sa Dios. Padayon sila nga nagasikway sa Dios. Gani si Jonah ginsugo sang Ginoo nga sugidan ang katauhan sa Nineveh. Sang nabalaan nila nga ang Dios magalaglag sa ila tungod sa ila kalautan, mismo ang hari sang Nineveh naghinulsol. Ginaubaya ang iya bayo nga harianon ka nagsuksok sang sako. Kang nagpaligo sang abo. Tanda nga siya naghinulsol kag nag-ako nga siya makasasala. Kag nagmando siya sa bugos nga katawhan sang Nineveh nga maghinulsol ang tanan nga tao. Gitalikdan nila ang sala. Ginuntatan nila ang paghimo sang kalainan. Kang nagdangop sila sa Ginoo. Nangayo sila kapatawaran sa Dios.
Kag ang Dios nagpamati sa ila. Ang Dios naluoy sa ila. Kag ginpatawad sila sang Dios. Kag wala gindayon ang paglaglag sa ila sang Dios. Tungod nakita sang Ginoo nga ang ila paghinulsol sincero kag naghalin sila tagipusoon. Utod abyan, anuman nimo ka makasasala. Kung ikaw matinud-anon sa Ginoo nga nagdangob sa iya, nanumbalik sa iya, kag naghinulsol ikaw sa imong kasalanan, ang Ginoo magabaton sa imo kag magapatawad sa imong kasalanan. Ginhambal dira gani sa Book of Acts, chapter 3, verse 19. Gani karon, kinahanglan nga maghinulsol na kamo. Magpalapit kamo sa Dios. Agud patawaron niya ang inyo mga sala. Ang Ginoo padayon nagapanawag sa tanan nga tao nga balik na kita sa iya. Bayaan na naton kasalanan, hinulsulan naton ini. Balik kita sa Ginoo. Kay si Kristo Jesus nagpalansang sa krus. Siya napatay, ginhalad iya kabuhi para sa aton tanan. Ginahako iya aton kasalanan. Ginbayaran niya ang aton kasalanan. Siya napatay sa cross on our behalf. Sa baylo nga laglagon kita, no? Sa baylo nga papason kita, tungod kita makasasala, no? Ginahako ni Kristo ang aton kasalanan. Siya naganto sa cross, siya napatay sa cross. Tungod gusto sang Dios nga luwason kita. Ang himuon lang naton nga hinulsulan naton aton kasalanan kag hindi na kita magkabuhi sa sala. Tungod ginbayaran na ini ni Kristo sa krus. Ginhambal pa dira sa Book of Luke, chapter 24, verse 47. Kinahanglan gid nga isugid sa bug-os nga kalibutan halin sa Jerusalem nga tungod sa iya, tungod kay Kristo. Patawaron sang Dios ang mga tawo kung maghinulsol sila sa ila mga sala. Importante kayo abyan nga magpalapit kita sa Dios. Maghinulsol kita sa aton kasalanan. Kaghanda kita nga talikdan ini kagbayaan. Kag itugyan ta sa Dios ang aton kabuhi. Kaya mo ining pamaagi nga malikawan naton ang silot sa imperno. Tungod kita nagdangob kay Kristo, naghinulsol sa aton mga sala, ang Dios magapatawad sa aton tanan. Number 2, paano malikawan ang silot sa imperno? Believe the name of the Lord Jesus Christ. Tuuhan naton ang balaan nga pangalan ni Ginoong Hesukristo. Ang pangalan nga Jesus, ang iya kahulugan, God, my Savior. Tuuhan naton nga si Jesus manluluwas. Hindi lang nga siya manluluwas, kundi tuuhan manaton nga siya Dios. Tandaan naton, Jesus Christ is the Son of God. Gani maatahag nga si Kristo Dios. Christ, ang buot silingon, the chosen one, the only one, Messiah. No? Nag-isahanon lang
si Jesus nga makaluwas sa aton. And then, Lord, ang buot silingon, Master, agalo naton, hari naton, ganituuhan naton ang balaan nga ngalan nga Lord Jesus Christ. Kaysa pangalan pa lang ni Jesus, kung tuuhan naton, maluwas ikaw, maluwas kita. Nga nagatuo kita, nga paagi sa iya, makalikaw kita sa silot sa impyerno. Paagi kay Ginoong Hesus. Hindi na kita pagsilutan sang Dios. Tungod ang kaakig sang Dios, para sa aton, ginsalod ni Kristo Jesus dito sa cross. No, ginako ni Kristo ang aton kasalanan. Ganituuhan naton ang ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Ginhambal diri sa Acts 4:12. Walay iban nga ngalan nga ginhatag sa idalom sang langit para sa mga tawo agud maluwas, kundi ang ngalan ni Kristo Jesus. Only the name of Jesus nga maluwas kita. Yan kinahanglan nga magtuo kita sa iya. Ginhambal ba dira sa John 14:6? Si Jesus nagsiling, ako ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Wala sinsinuman nga makakadto sa amay kung hindi ipaagi sa akon. Tama ka athag nga kamatuuran mga utodabyan. Hindi relihiyon ang aton kinahanglan, kundi relasyon sa Dios paagi kay Kristo Jesus. Kay kung kita naghiusa kay Kristo, gintuuhan ta si Kristo, hindi na kita paghukman sang Dios. Ginambal dira sa John 3:18. Ang bisan sino nagatuo sa iya, hindi na pagsintensyahan nga silutan. Pero ang bisan sino nga wala nagtuo sa iya, nasintensyahan na, nahukma na, tungod nga wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Gani abyan importante kaayo ang pagtuo kay Kristo nga naghalin sa imo tagipusoon. Tuuhan nimo ang ginhimo ni Kristo sa cross, nga siya napatay tungod sa imo. Tuuhan nimo nga siya napatay, ginlubong kag nabanhaw. Kay kun gintuuhan mo siya abyan, wala na sang paghukom sa imo. Hindi na ikaw pagsintensyahan sang Dios. Tungod si Kristo mismo ang nangin mediator in between God and man. No? Siya ang nagsilbi nga abogado naton. Every time makasala kita, siya ang nagaistorya sa amay. Patawara ang akong anak. Kay siya, ginbayaran na sa akong hamili nga dugo. Ang Dios magapatawad sa aton tungod kay Ginoong Hesukristo. Gani, hindi kita magduha-duha sa mahimo ni Ginoong Hesukristo. Ihatag naton ang pagtuo kapag salig kay Kristo nga naghalin mismo sa aton tagipusoon. Amo ini nga pagtuo nga kinahanglan sang Dios. Pagtuo nga buhi kag hindi patay. Pagtuo nga may paghigugma, nga handa magsunod
kung ano man ang mando sang Dios. Amo ini nga pagtuo ang pangita sa Ginoo. Ginhambal pa dira sa John 5:24. Si Jesus tagsiling, sa pagkamatuod ginasugid ko sa inyo nga ang mga nagapamati sa akon kag ang nagtuo sa nagpadala sa akon may kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na silang paghukman. Tungod ginsaylo na siya halin sa kamatayon pakadto sa kabuhi. Abyan, may assurance of salvation kita. Tungod si Kristo mismo ang nagsiling. Nga kung kita nagpamati kag nagtuo sa Dios, may kabuhi kita nga wala sing katapusan. Kag hindi na kita paghukman. Hindi na kita pagsilutan dito sa impyerno. Tungod si Kristo mismo ang nagluwas sa imo, sa akon, sa aton tanan. Tungod ginsaylo na kita halin sa kamatayon, pakadto sa kabuhi. Gani, bless kita. Kay paghahatagan pagid kita sang kabuhi nga walay katapusan kung magbalik na sa Ginoong Hesukristo. Juan 3:16. Tungod kay ginhigugma sang Dios ang mga tawo, sa bagay ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Agod ang bisan sino nga nagtuo sa iya, hindi na mawala, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. So I hope, abyan, ihatag naton ang lubos nga pagtuo kag pagsalig kay Kristo, kag ini naghalin mismo sa aton tagipusoon. Number 3, accept the Lord Jesus Christ as your Lord and personal Savior. Batuna si Kristo. Nga imo Ginoo kag manluluwas. Kay kun ginhinusulan mo na imo kasalanan, gintuuhan mo ang balaan nga ngalan ni Kristo kag ang ginhimo ni Kristo sa krus. Batuna siya. Nga imo Ginoo, imo Dios kag imo manluluwas. Kay si Kristo magahatag sang otoridad sa imo nga ikaw mangin anak sang Dios. Ginhambal dira sa John 1:12. Ang bisan sino nga nagbaton kag nagtuo sa iya, hatagan niya sang kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Tama ka at nga kamatuoran, abyan. Kung batunon mo si Kristo nga imo Ginoo kag personal nga maluluwas, mangin anak ikaw sang Dios. Kay anak ikaw sang Dios, hindi mahimo nga ikaw silutan pa sa impyerno, kundi ikaw manunubli ikaw sa kaharian sang Dios. Magapuyo ikaw sa duog nga ginaman ni Kristo, amo ang langit, amo ang kaharian sang Dios. Tungod anak ikaw sang Dios. Katahom nga kamatuoran, abyan, hindi pagduha-duhai ang pulong sang Dios. Mismo si Kristo Jesus ang nagpahayag sini nga kamatuoran. Paano pa ikaw maimpyerno? Tungod nagbalik na ikaw sa Dios, kinkilala mo na nga ikaw makasasala, ginhinulsulan mo ini, kagintuuhan mo ang balaan nga ngalan ni Kristo, nga mo ang makaluwas sa imo. Gintuuhan mo nga si Kristo napatay, ginlubong kag nabanhaw. Gintuuhan mo nga sa pagbalik ni Kristo, pagabanhawon ikaw. Kita tanan pagabanhawon. Gintuuhan mo nga si Kristo lang ang makaluwas sa imo, kag wala na sang iban pa. Kagkaron handa ikaw nga batunon si Kristo nga imo Ginoo kag personal nga maluluwas. Sigurado gid
nga ikaw i-declare sang Dios nga ikaw anak niya. Ginambal pa dira sa John chapter 10 verse 28 to 29. Nagasiling ang pulong sa Ginoo. Mismo si Ginoong Hesus nagsiling. Hatagan ko sang kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na kamo mawala. Kag wala na sang may makaagaw pa sa inyo sa akon mga kamot. Ginhatag kamo sa akon, sang akon amay nga makagagahom sa tanan. Kag wala na sang may makaagaw sa inyo sa iya kamot. Utod abyan, we have eternal security in the hands of the Lord. May seguridad kita abyan. Nga hindi na kita mapahamak pa sa impyerno. Tungod gindeclare na ikaw kita tanan nga mga kaanakan sang Dios. Kung ini ginhimo nimo nga ikaw nagpalapit sa Dios, nagdangop kay Kristo, ginhinulsulan mo na ang imo kasalanan. Gintalikdan mo na ang malain mo nga mga binuhatan. Gintuuhan mo ang ngalan ni Kristo. Gintuuhan mo ang ginhimo ni Kristo sa krus. Kag ginbaton mo siya nga imo Ginoo kag maluluwas. Wala na sing may makaagaw pa sa imo sa kamot sang aton Ginoong Jesucristo. Bisan pang kamatayon, bisan pa si Satanas, hindi na makaagaw pa sa imo sa kamot sang aton Ginoong Jesucristo. Paano malikawan ang silot sa impyerno? Last, isurrender naton ang aton kabuhi kay Kristo. Kag mag-commit kita nga magsunod sa iya. Mag-alagad sa iya. Kag magakabuhi suno sa kabubuton sang Dios. This is the evidence nga kita tanan matuod nga mga kaanakan sa Ginoo. Kay nagakabuhi kita suno sa kabubuton sang Dios. Padayon kita nga nagatuo kag nagasunod kay Kristo. Samtang nagahulat kita kay Kristo sa iya pagbalik. Padayon kita nga mag-aalagad sa iya. Hatag kita time sa pagsimba, sa pagpangamuyo, sa pagpamati, kag sa pagbasa sa iya nga pulong paagi sa balaan nga Biblia. Kabay, nga may natun-an kita sini nga aga, kag handa kita nga mag-surrender sa aton kabuhi kay Kristo Jesus. Kay kung himuon naton ini nga mga butang, sigurado abyan nga hindi na ikaw pagsilutan pa sa impyerno. Tungod ikaw anak sang Dios. Gani magakalipay ikaw kita tanan. Nga isa kita gali sa pagakuhaon ni Kristo kung siya magbalik na. Kay ginhambal diri sa John 14 verse 1 to 3. Si Jesus nagsiling, hindi kamo magpalibog. Magtuo kamo sa Dios, kag magtuo man kamo sa akon. Kay sa balay sang akon amay, may madamo nga mga hulot. Ako magauna dito sa pag-aman sa inyo. Hindi ko ini pag-isugid, kung hindi ini matuod. Sa tapos ko aman sa duog, nga para sa inyo, magabalik ako. Agod ko haon ko kamo. Agod kung diin ako, dito man kamo. Oto dabyan, ang dako nga reunion dito sa langit. Kita tanan nga mga tumuluo kag sumulunod ni Kristo, dira kita maga-reunion kaupod sa aton Ginoong Hesus. Amo ini ang dapat handom mo naton. Ang langit nun nga mga butang, hindi ang kalibutanon nga mga butang.
Kaya ang mga butang sa kalibutan, umalagi kag lumalabay lang. Kaangay sa aton kabuhi. Ang aton nga pag kabuhi sining kalibutan, hindi naton patuod. Way ta kabalo kung saan o kita magakabuhi. Pero ang langit nun nga butang, no, wala sing katapusan. May kabuhi ikaw nga wala sing katapusan. May kalinong kag kalipay ikaw nga walay katapusan. Kaupod kay Ginoong Jesucristo. Gani ihanduma, no, ang pangako ni Kristo. Pabilin dira sa presensya sa aton Ginoong Jesucristo. Kay maabot ang tion nga kitatanan nga mga tumulo kag kaanakan sang Dios magariyon sa kaharian ni Kristo. As we close, mga muyo kita. Father in heaven, we thank you, Ginoo, sini nga aga. Salamat, Lord God, sa pulong nimo. Salamat sa kamatuoran. Nga mahimo gali likawan ang silot sa imperno. Mahimo gali likawan ang paghukom. Kung kami magdangop kay Kristo, maghinulsol sa amon kasalanan, tuuhan namon si Ginoong Jesus, kag batuno namon nga amon Ginoo kag maluluwas. Kag isurrender namon amon kabuhi sa iya. Padayon kami nga magatuo ka magasunod sa iya. While nagahulat kay Kristo, padayon kami nga nagakabuhi suno sa kabubuton sa Dios. Ginoo, salamat. Sining dako nga kamatuoran nga ang kinahanglan gali namon si Ginoong Jesucristo. Hindi kun ano man, kundi siya lang. Because Jesus is enough for us. Patawad amay sa mga kasalanan. I-bless Ginoo ang ini nga ministry. I-bless ang imo nga mga alagad. I-bless man ang mga katawhan nga naga-suporta sini nga ministry. Paagi sa pagpamati, ibin sa pag-share sini nga mga video. Isaha kami Ginoo sa pagpakamaayo. I-bless ang amon pangabuhian, proteksyon ni kami, ilikaw kami sa anuman nga katalagman, even balatian. Buligi kami Ginoo, while nagakabuhi sa kalibutan nga ni, nga puno sa pagtilaw. Buligi kami Ginoo, samtang gahulat kay Kristo, nga kami padayon, na mag-aalagad sa iya, magasunod sa iya, nga may katutom. Salamat, Father, we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen.